Mayong gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari nga itong mga atensyones para sa pagsulog naton sang fiesta sa paghimaya sang krus ni Jesus. Para sa kalag ni Isabel, offered by Alberto Britannia and family. Para sa kalag ni Princess Ayesha, halad ni Joseph and Aida Tauro. Para sa kalag ni Corazon, offered by Escarrera and Caas family. Para sa kalag ni Ramero, offered by Gunay family. Para sa kalag ni Princess Ayesha, kag sa tanan niya kalag sa purgatorio. Para sa kalagdanday, Mauro Sr., Amparo, Mauro Jr., Fernando, kag Estelita, offered by Malan family. Para sa kalag ni Princess Ayesha, offered by Mr. and Mrs. Digona and family. Para sa kalag ni Hilda, Paulo, Johnny, kag Visilacion, offered by Mr. and Mrs. Leonor Tabuyok and family. Para sa kalagdanday Rosario, Isidro, kag Primitivo, offered by Mr. and Mrs. Rhea Capauan. Thanksgiving prayer to San Roque, offered by Cosares family. Thanksgiving is offered by Mr. and Mrs. Marvel Ledesma and Mr. and Mrs. Marvel Santos on their wedding anniversary tomorrow. Thanksgiving is offered to Great Shari Cadena on her birthday on September 15, offered by Generos Cadena and family. Thanksgiving is offered to Mr. R.J. Cosares for passing the board exam, offered by Mr. and Mrs. Rosana Cosares and family. Kag ang ato niya mga sponsors, Miss Norma Pison and family, Mr. and Mrs. Carlos Valdez and family, Mrs. Prese Mendote and family, Mr. and Mrs. Randolph Martinez and family, Mr. and Mrs. Jomari Gamarcha and family, Mr. and Mrs. Rodelin Fileman and family, Mr. and Mrs. Marites Mendote and Cartel family, Mrs. Jean Rose Cadena, and Mr. and Mrs. Anilo Condino. Ang krus kilala nga palatandaan sang aton pagtuo kag ang pagpanguros na anda na naton nga buluhaton. Nagapanguros kita sa wala pa makakaon kag sa pagsugod sang pagpangalakaton, paghampang ukon pagtrabaho. Nagapanguros kita kunyara kita sa katalagman. Ginahatag kaginbaton naton ang bendisyon paagi sa tanda sang krus. Ang krus tanda anay sang kapintas, kakahuyanan, apang tungod sa pagkamatay ni Kristo sa krus, kag sa iya pagkabanhaw, nangintanda na inis ang aton kaluwasan. Sa pagsulog naton, sa paghimaya sang santos nga krus, ihalad naton nga may dako nga pahigugma kag pagpasalamat ang Eucharistia nga amo ang paghiwat-liwat sang sakripisyo ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Ginasaulog man naton ang National Catechetical Day kabay pa nga ang mga katikista mangin mapag-on sa ila pagtuo sang
mga pagtulunan nga Kristiyano. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadifa. Panig magtindog ang tanan kamagupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa ngalan sa Amay, kasana kasang Espiritu Santo. Amen. Ako matuod sa nauna, sa pulong, sa buhat, ka sa pagpatumbaya, sa konsala, sa kundako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Beren ihapon, sa tanan nga mga iles ka mga santos. Sa inyo mga utod, igaampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad ng aton mga sala, petuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Maluwi ka sa amin. Kristo, maluwi ka sa amin. Ginoo, maluwi ka sa amin. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos sa kahitasan.
Himaya, himaya, sa Diyos sa kahitasan. Sa mga taong na may maayo, Diyos na amay, makagalaw sa Diyos sa kahitaasan. Nagapangimulahan kami, nagasimba kami sa imo, nagahimala kami, nagapasalamat kami, bangod sa dakong malimaya. Sa Diyos sa kahitaasan. Himaya, himaya, sa Diyos sa kahitaasan. O Ginoong Jesucristo, putong anak sa kamay, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw ang nagawalan sa mga sala sa kalibutan. Manunoy ka sa amon. Ikaw ang nagawalan sa mga sala sa kalibutan. Naguna ang amon pag-amon. Ikaw ang nagalingkod sa luz ang Diyos na amay. Maluoy ka sa amon. Sa Diyos sa kahitaasan. Himaya, himaya, sa Diyos sa kahitaasan. Ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing taas, O Jesucristo. Sa Espiritu Santo, sa Ayos ang Diyos na Ama. sa Diyos sa kahitasan. Himaya, himaya, sa Diyos sa kahitasan. Mga buyok ito, O Diyos nga mo namay, buot mo nga luwason ang tanan nga mga tao paagi sa imo anak kaginlansang sa krus. Ipadangat sa amon dira sa langit ang padya sang pagtubos sa amon nga nagatahod sining misteryo diri sa duta. Ginapangayon namin ni sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo,
sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Balasahon gikan sa libro sa mga numero. Ang mga Israelinhon nadulaan sa pasensya kag naghambal sila batok sa Dios kag kay Moises. Nagreklamo sila, nga balagin pagwa ninyo kami halin sa Ehipto, agud magkalamatay sa sini nga disyerto, sa diin wala sing kalanon kag tubig. Hindi kami makagwanta sining kalanon nga wala sing data. Dayon ang Ginoo nagpadala sing mga manog nga dalitan sa tunga sa mga tawo kag madamo sa mga Israelinhon ang ginkagat kag nagkalamatay. Ang mga tawo nagpalapit kay Moises kag nagsiling, nakasala kami sa paghambal namon batok sa Ginoo kag sa imo. Karon magpangamuyo ka sa Ginoo nga pangwaon niya ining mga manog. Gani si Moises nagpangamuyo para sa mga tawo. Dayon ang Ginoo nagsugo kay Moises sa paghimo sing manog nga saway kagibutang ini sa isa ka tukon. Agod nga ang bisan sino nga makagat makatulok sa sini kag mag-ayo. Gani si Moises, naghimo sang isa ka manog nga saway, kaginbutang sini sa isa ka tukon. Ang bisan sino nga ginkagat, magatulok sa sining manog nga saway, kag mag-aayo siya. Ang pulong sa Dios, Salamat sa Dios. hindi nila pagkalimtan ang nahimo sang Ginoo. Hindi nila pagkalimtan ang nahimo sang Ginoo. Pamati kamo, mga tawo ko, sa akon pagtudlo, kag talupangda ang akon ginasiling. Magahambal ako sa inyo, kag sugiran ko kamo sa mga tinago sang una. Hindi nila pagkalimtan ang nahimo sang Ginoo. Pero sang pamatyon niya ang iban sa ila, ang nabilin, nagbalik sa iya. Naghinulsol sila kag nagpangamuyo, sing hugot sa iya. Nadumduman nila nga ang Dios amo ang ila mga ngapin, nga ang labing mataas amo ang ila manluluwas. Hindi nila pagkalimtan ang nahimo sang Ginoo. Pero ang ila mga ginhambal, mga kabutigan, kagang tanan nga ila ginsiling, pagdayaw-dayaw lang. Hindi sila mainunungon sa iya, ukon matutom sa ila kasugtanan sa iya. Hindi nila pagkalimtan ang nahimo sang Ginoo. Pero ang Dios nagmaluluyon sa iya mga tawo. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag wala niya sila paglaglaga. Sa madamo nga mga tion, ginpaiway niya ang iya kaakig, kag ginpunggan niya ang iya kasingkal. Hindi nila pagkalimtan ang nahimo sang Ginoo. Balasahon gikan sa sulat ni Pablo sa mga tiga Filipos. Ang kinaugali sang Dios hiyara kay Kristo Jesus sa gihapon, pero wala siya maghuna-huna nga sa pakusog dapat siya magtinguha nga manginkaangay sa Dios. Sa baylo, sa iya kaugalingon nga kabubuton, ginpaiway niya initanan, kag nagsuklob siya sang kinaugali sang isa kaulipon. Nagpakataw siya kag nagpakita sa dagway sang tao. Nagpaubos siya sang iya kaugalingon kag nagmasinulundon tubtob sa kamatayon.
bisan ang kamatayon sa krus. Tungod sini, ginbayaw siya sang Dios sa kahitaasan, kaginhatagan siya singalan nga labaw sa tanan nga ngalan. Gani, sa ngalan ni Jesus, ang tanan nga mga tinuga sa langit kag sa duta, kag sa ibalom sang duta magaluhod. Kag ang tanan magkilala sing dayag nga si Jesucristo amo ang Ginoo sa himaya sang Dios nga Amay. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Panig magtindog ang tanan. Nagasimba kang nagadayaw kami sa imo, O Jesus, kay tungod sa imo cross, gintubos mo ang kalibutan. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Sa Jesus nagsiling kay Nicodemo, wala sing bisan isa nga nakasaka sa langit luwas lamang sa anak sang tawo nga nagpanaog halin sa langit. Subo nga si Moises nagbayaw sang manog nga saway sa isa ka tukon dito sa disyerto. Sa amuman nga bagay, pagabayawon ang anak sang tawo. Agod nga ang tagsa-tagsa nga magtuo sa iya, may kabuhi nga wala sing katapusan. Kay ginigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang yabugto nga anak. Agod nga ang tagsa-tagsa nga nagatuo sa iya, hindi na mapatay, kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. Kaya ang Dios wala magpadala sang iya anak sa kalibutan sa paghukom sa kalibutan, kundi sa pagluwas sang kalibutan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Padayaw sa imo, O Ginoong Hesukristo. Hinigugma nga mga utod, samtang yari kita sa ika-24 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Aton ginasaulog ang piyesta sang paghimaya sang Santa Cruz o kon the Feast of the Exaltation of the Holy Cross. Nga ginatawag man Feast of the Triumph of the Cross. Ang pagdaog sang santos nga krus. Ini nga kapistahan nga ginaselebrar sa kada ika-14 nga adlaw sa bulan sang Setyembre, nagsugod sa tong tuig 326. Subuot silingon kalabanan sa aton, wala pa matawo. Nagsugod sa kabangdanan nga ginpangita ang matuod-tuod na krus ukon relics sa matuod-tuod na krus dito sa bukid sang Kalbaryo. Kakupod man sana ang dugang pa nga pagpasanyog sining kapistahan amo nga sang tuig 335. Ginsugdan man ang initial exaltation for public veneration
sang Santa Cruz. Buot silingon, ang krus ginahatagan sa dako nga pagtahod. Dugang pagid sini sang tuig year 100 or year 628, the recovery of the cross from the Persians. Kag amo ini ang makabig naton isa man kadako ang kabangdanan sa pagselebrar sa pagdayaw kapag himaya sang Santa Cruz. Nga sa tunguna sa Edict of Milan antes pa sini year 313 ginsugdan ni Haring Constantino ang ligwa nga pagpraktis sa mga Kristyano sa ilang pagtuo kay Jesus. Buti nga nigugma nga mga uto dining piyesta nga aton ginasaulog, isa ka piyesta nga nag-evolve. Kaginahatagan sang dako nga pagtahod ang Santa Cruz. Ang kahoy nga ginansangan sa aton Ginoo agon ipahayag ang iya pagpalangga sa aton kag pagtubos sa aton. Nga sa nauna nga balasahon, ginpabalik lantaw kita kung paano ang manog ginbayaw sa tukon. Kag ang mga tao ginpangabay sang Dios pagi kay Moises nga magtulok sa sini. Ano ang natabo? Nag-ayo sila. Kay nga aman sa ilang pagtulok sa sinang manog nga ginbayaw sa krus, hindi ang manog ang nagpaayo sa ila, kundi ang ilang pagtulok kag pagkamarasmas sang ila kasaypanan. Ang kasaypanan nga nagkulumuron, nga nagapamasol sa Dios, nga sila ginkuha pa sa Ehipto. Ginluwas na sila sang Dios. Kabangod lamang nga hindi na sila makakaon, sang luyag nila kaunon ang pagkaon didto sa Ehipto, karon bisan hilway sila, do kasubo nga luyagon pa nila, kung gustuhon pa nila nga mangin-ulipon, lamang nga magkaon sang manamit ka pagkaon, kaglakip diri amo ang karne. Ang ila pagkulunguron kag pagpamasol kay Moises kay sa mahal nga Dios. Kagamusad to ko nga agin silutan sila. Gani ila nga pagtulok sa tong manog nga saway nga ginbayaw sa tukon, isa ka pagpamarasmas ka nagdala sa ila nga maghinulsol nga magpangayo patawad sa mahal nga Dios. Ang kabangdanan sang ila pag-ayo. Hinigog mga utod amuman ini sa tag sa kation nga nagalantaw kita, nagatulok kita sa sining cross sa diin ang aton Ginoo na lansang, kita man pahanumdom sa aton kaugalingon nga kakulangan, sa aton masamiman nga pagkulumuron kapag biya sa mahal nga Dios. Critical note, may mga sekta nga hindi luyag nga makit-an nga si Kristo yara sa krus. Kay siling nila, nga ginasulit-sulit pa naton pahanumdom inang butang nga makalingilitlis. Si Kristo na banhaw na. Dapat wala na sa krus. Dapat kahoy na lang sang krus. Hinigog mga utod, ang korpos o kunang lawas ni Kristo, isa ka estatwa nga nalansang sa krus. Every time nga nagakatulok kita sa sina, una, mapahanumdom kita sang dako nga kasakit sang aton Ginoo. Sang dako nga paghigugma nga ginhalad niya sa aton. Sulit-sulit. Ma-remind kita buot silingon, it's a reminder for us
Hindi bala sa una nga panahon, wala pa uso ang cellphone. No? Uso pa ang picture. No? Nga sa kalakita naton sang tao nga importante, ginapangayuan naton sang picture o ginahatagan niya kita sang picture. Kag inang a picture, may dedication sa likod. Hindi bala? No? Ambot ang mga tulutigulang na kanakaabot. Hindi kun ara pa ang picture sa inyong amigo sa una kag may dedication pa. Ukod ang mga tulutigulang subo nga mga bana kun nga mga laki. Ambot kun ara pa ang mga picture nga ginhatag sa una sa inyo nga ginapangaluyagan, no? Ang dedication example, keep this picture as a remembrance of me, no? Ati ang madalom-dalom na nagasiling nga I love you, no? Pero ginatago ina sa kahita kay from time to time ginalantaw agud nga mapukaw liwat, no? Ang paghigugma, no? Di mga utod amo ini ang service ang krus sa tunga naton. Wala naton nga ginasilutan liwat sige Jesus sa krus. Kundi kada tulok naton gina-remind naton ng aton kaugalingon sa aton kasaypanan, sa kabangdanan sa paglansang sa krus sa aton Ginoo. Ukon ginapahanumdum kita kun daw ano kita kapalangga sang mahal nga Dios. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Kay ginigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga gitpadala niya ang iya bugtong nga anak. Reminder for us. Ang krus nga nangin madinalag-on sa tunga sang ginatawag naton kapintas kakahuy-anan nga amo anay ang kahulugan sini. Tiganin ko mga utod, kabigo naton ang krus bilang isa ka reminder kung paano kita dapat maghigugma, mag-alagad sa aton isikatawo. Bangod kay ang aton modelo sa sinang klase sa paghigugma kapag alagad, wala liwan kundi ang mahal nga Ginoo. Siya ang aton example. Ginahatag niya ang tanan, bangod kay palangga niya ang katawhan. Di kita nga nagasunod sa iya, dapat mag-amat-amat man nga may kasubong sini nga panimuot. Kay diri sini ang kaluwasan nagakatabok. Kung kada isa sa aton may pagtalupangod, may pagkabalaka sa isa kag isa. Tinigog mga utod, iniya dugang-dugang na lang istorya. Nagpa-indis-indis ang isa ka Katoliko nga daw medyo pilosopo. Kagang isa man kabantog nga nagakilala nga kung may Bible ka, kagabasa ka Bible, maluwas ka. Wala kinanglan sang krus. Di una hambal ang do pilosopo nga Katoliko. Silinyati ikaw lain mo sikta. Nagasalig ka nga ang Bible mo makaluwas sa imo. O siling-siling do pilosopo nga Katoliko. Silinyati abi amo ni ang senaryo. Diin sa aton ang maluwas. Nyati ako yan nga kilala ko ya sang cross, sang kahoy, sang cross nga kinahanglan sa pagtuo nga dapat talupang doon. Imo ya Biblia lang ang imo dalon, sila mo maluwas ka na. Nagbaha abi, nagdalom ang tubig. Sino sa ato ang maluwas? Ikaw o kun ako? Siling sang pilosopo nga Katoliko, siling niya, laban-laban ako gid ang maluwas. Kay kung ibutang mong imo nga Bible sa tubig, at ilugdang na dayon. Na pero ako yang cross ko nga ini, pwede ko pa ni masakyan nga mapaanod-anod ako. No? Tubtob nga makakita ko sang pangpang nga pwede ko nga dungkaan. No? Hinigugma nga mga utod-hoo.
ining krus nga aton ginatalupangod, nga ginahatagan sang pagrespeto, nga ginagamit naton nga marka sang aton pagkatawo. Kung kita puno sing pagtuo nga nagagamit sini, ini magadala sa aton sa kaluwasan. Tigan hindi kita magkahuya sa pagpatin sa aton kaugalingon sining krus nga nangin madinalagon. Kay nga aman, baw ang diferensya naton man ko kaisa nga mga Katoliko amo ini. Daw nahuya kita manguros sakay sa jeep. Kaon sa Kalanan. Ang pinakagamay kag pinakadasig magpanguros amo aton ginahimo kay doon nahadlok kita nga mabalaan nga nagapanguros kita. Hinigugma nga mga utod ginapat-inan nato ng aton lawas sining timaan sang krus bangod kay luyag naton nga ang Dios amo ang magpangibabaw sa aton kabuhi. Nga ang Dios amo ang magiya sa aton tanan nga ginabuhat. Nga ang Dios amo ang aton maging inspirasyon kung paano kita nagaalagad sa aton isig katawo. Gani hindi naton pag ikahuya nga ginapat-inan naton ang kaugalingon naton sinang krus. Ibantala naton bisan sa muna lamang kag simple nga sinyas ukon sign nga ginahimo naton nga kita iya ni Kristo. Ginapanag-iyahan kita ni Kristo. Hinigugma nga mga utod, natandog ako one time, nga nagbadlis wala ako sa isa katawo. No? Kay from time to time na-assign kami nga mag-take charge sa St. Paul's Hospital. No? Ahay, may isa ko katawo gagin badisan, hindi naman siya makahambal kay may nagasangal na sa baba-ya. No? May nagabutang pa sa iya nga ilong. No? Pero natandog ako kay sa pagsugod nakon sa pagbadli sa iya, sa pagsiling nakon sa ngalan sa Amay ka sa Anak ka sa Espiritu Santo, bisan pa nga daw halos niya mahakwat ang iya kamot bangod kay may dextrose gani nga nagaangot. No? Ang tao nagtinguha gid nga makapat-in sang krus sa iya lawas. Hinigog mga utod huo, simple nga sinyas ukon tanda sa ngalan sang Amay ka sa Anak ka sa Espiritu Santo, apang dako ang kahulugan kag dako ang mga epekto niya isini sa aton kabuhi kung aton ginahimo nga puno sing pagtuo. Ang krus mangin isa kahagdan nga magadala sa aton sa kaluwasan. Ukon mangin isa kahalambuyan nga magadala sa aton sa sining pangpang sang kabuhi nga dutanon padulong sa pangpang sang kabuhi nga wala sing katapusan sa ginarian sang Dios. Gani himayaon naton si Kristo nga nalansang sa krus. Kag ang krus kabay pa nga mangin pahanumdum sa aton nga kita man mangin kasubong ka Jesus nga nagadala sa kaluwasan sa aton isig katawo. Amen. Magtindog ang tanan. Baguhon nato ng aton pagtuo nagasiling, nagatuwa ko sa Dios Amay nga makagahom sa tanan. Magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Hesukristo ya anak kabugto nga aton Ginoo. Nga ginpanampon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Birhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansa sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay makagahom sa tanan.
Gikan didto makari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kikaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, ka sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amen. Magpangamuyo kita labi hinigog mga utod nga may dako nga pagsalig paagi kay Hesukristo nga ginlansang sa krus kag ginhimaya sa amay. Aton nga isabat, Ginoo, luwasa kami paagi sa gahom sang krus. Ginoo, luwasa kami paagi sa gahom sang krus. Para sa amon katilingban nga Kristohanon, kabay pa nga ang amon dumdumon nga ang kaluwasan wala na sandig sa mga katingalahan ukon sa kaalam nga ginapahayag sang kalibutan, kundi sa cross ni Kristo nga naghatag sang iya kaugalingon para sa tanan. Mga muyo kita. Ginoo, luwasa kami paagi sa gahom sang krus. Para sa mga pangulo sang simbahan kag sang gobyerno, kabay pa nga hatagan sila sing paghigugma kag pagpaubos agud ila sundon sa Jesus nga nag-uba sang iya pagka-Dios kag nag-alagad tubtob sa krus. Mga muyo kita. Ginoo, luwasa kami paagi sa gahom sang krus. Para sa mga tawo nga may dako nga kinahanglanon, kabay pa nga ang Ginoo maghatag sing kaayuhan sa mga masakiton, kalipay sa mga nagapangasubo, kahilwayan sa mga ginahingabot, kakabuhi nga dayon sa mga nagtaliwan na. Mga muyo kita. Ginoo, luwasa kami paagi sa gahom sang krus. Para sa mga katikista, kabay pa nga itudlo nila sa mga tumuluo, labi na gid sa mga lamharon ang mas madalom nga pagpahangop sang paghigugma sang Dios kag sa kaluwasan nga ginhatag ni Kristo paagi sa iya pag-antos sa krus. Mga muyo kita. Ginoo, luwasa kami paagi sa gahom sang krus. Para sa aton tanan nga nagatililipon, kabay pa nga ang tuig sang hubileo magpadalom pagid sang amon paglaom sa tunga sa mga panghangkat kag pagtilaw sa pangabuhi. Mga muyo kita. Ginoo, luwasa kami paagi sa gahom sang krus. Sa hipos ipangamuyo mo naton sa mahal nga Dios, ang atong personal nga mga intensyon ilabi na gid ang mga krus nga aton ginapas-an sa aton pagpanglakaton. Ang krus sang kabudlay, ang krus sang pag-antos, ang krus sa aton panimalay. O Diyos nga mo namay paagi sa gahom sang krus, hatagi kami sing maayo nga tagipusoon, agud kami man mangin sakramento sa iyong presensya kapag luwas. Kinapangayo namin sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
Palay magtindog ang tanan. Magpangamuyo kamo mga utod, agon ang akon kag inyong nga sakripisyo. Mahamutan untas ang Dios, amay nga makaragahom sa tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kanayawan kay mayan siya ngalan, sa tunman kapuslanan kaysa bugos niya nga Santa Iglesia. O Diyos nga manamay, pagi sa pagkamatay sa imo anak sa krus, ginwala niya mga sala sang kalibutan, pagi sining amon paghalad, pilungi kami sa amon mga sala, ginapahayon namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Nagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kagangay di. Takus kagangay gid. Ikaw kagapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamahanan kay walay katapusan nga Dios. Kay imo ginpahamtang ang kaluwasan sa mga katawhan sa kahoy sa krus. Agod nga sa gingikanan sa kamatayon, yara man magagikan ang kabuhi. Kaang yawa nga nagdaog anay sa kahoy sa paraiso, pagadag-on man sa kahoy sa krus, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Pagi sa iya, ang iyong pagkahalangdon ginadayaw sa mga hiles ka sa tanan nga mga tinuga nga langit nun. Itugod ka ibuilog namon ang amon tingog sa ila, sa pagdayaw sa imo sa mapainubuson nga nagasiling. Unong langit katungtugas ang imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Hosana sa Nagaulang nagkapalis ang alat sa Ginoo. Sana sa kahigasan. Sana sa kahigasan. Sana sa Santos ikaw matunog Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang imong espiritu sa pagpasantos sini mga dulot agud na mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, kaya ginbaton sa kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya'y naging panagtag sa iyang magintutonan nga nagasiling, magkuha kamutanan ka magkaon sini. Kaini among akong lawas nga igatugyan para sa inyo. Ginoo ko, kag Diyos ko. Subong man pagkatapos ng panihapon, iya ginkuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kag iya naging palibot sa iya magintutonan nga nagasiling, magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis. Kaini mo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan.
Ang misteryo sang pagtuo. Gani wamay amon ginahalad sa imo ining tinapay sa kabuhi kagining kalis sa kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay na pagkabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig ng mga takos sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ng Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumduma ang imong simbahan nga nalapnag sa buko sa kalibutan. Himpita siya sa pagigugma pod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medifil, kasatanan nga makaparian. Dumduma ang mga sakop sa amon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa inyong mahimayaon nga nawang. Kaluoy man kami nga yagari karon nagatambong, agon maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw, kamaghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen Elois ang Dios, upod kay San Jose nga yabana, upod sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak, nga sa Hesus Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagahom, sa kaisan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kaghimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kikinsugo sa atin manluluwas, mga muyok kita puno sa iyong pagsalig, suno sa iging tudlo sa atan. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw.
Buligi kami ako maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amo ginalauman, nga magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. Ug Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo. Ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtanda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sing pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagkabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yaragi hapon sa inyong tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay kamo sang pagidait. Peace. Sa Diyos na nagawalakan sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Kordero sa Diyos na nagawalakan sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Kordero sa Diyos na nagawalakan sa mga sala sa kalibutan. Adangan mo kami sing paghilain. Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sa kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sa kordero. Ginoo, dinakot-takos nga magsulod ka sa akong pulian. Apangimit lang lamang sa kapulong na mag-aayong akong kalat. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalan.
Palig magtindog ang tanan. Mga buyok kita. O Ginoong Kristo, dunggang pangabay sa mga ginsagod pagi sa ning santos nga pagkalanon. Kabanahon mo si mahimayaon, ang imo magintubos sa kahoy sang krus. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo, ngamon Ginoo. Palig maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sa palaboton niya September 20, aton pag-upisahan ang aton niya novena prayer para sa kadungganan ni San Rafael Arcangel. So, ina magasugod sa September 20. So, since may misa kita, mga upisahan aton niya novena, alas 5, ang takna sa hapon. Sa nasunod niya, Sabado. Kag every 6 p.m. na onwards. Tub-tub sa September 28. Kaya kita magasaulog sa kapistahan sa tatlo ka mga arkanghel sa September 29, si San Michael, San Gabriel, kag isa na dira si San Rafael Arcangel. So ganing aton niya tentative schedule sa Santos nga Misa sa September 29, alas 9 ang takna sa aga. So ina Lunes nga adlaw. So ganing tanan ginaagdagid sa pag-upod sa pagsulog sa kapistahan ni San Rafael Arcangel. Madamo gid salamat. Palig magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Bendisyonan kamo sa Diyos nga makagahom sa tanan. Ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod, si may kalipay, malakat kamo sa pagidait, nahalad ng Santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa tanan. May gabi man, Father.